Nagnegatibo sa illegal nga droga ang mga personnel sang Iloilo City Police Office o ICPO nga ginpaidalom sa mandatory drug testing sang nagligad nga Marso 3, 2026. 269 ka mga personnel ang nagpaidalom sa amo nga test. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Shalamay Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office iyagin pahayag nga importante ang mandatory drug test bangod kabahin ini sang internal cleansing program sa mga kapulisan. Suno pa sa iyang nasambit nga programa, nagatuyo nga mapabilin ang integridad, disiplina, kag profesionalismo sa mga police personnel. Ang nasambit nga mandatory drug test amo ang regular nga ginapatigayon sa mga kapulisan. Ang aton nga mga personnel nga nagpaidalom sa drug test sang nagligad nga March 3, 2026, tanan to sila nagagwa nga negatibo sa ginpatigayon naton nga drug test para nga ma-remind naton kag mapasiguro nga wala gid sang aton mga katapo nga involved or may kaangkanan, no, either sa paggamit, pagduso, or even pagprotektar, no, sa mga nagaduso sa illegal nga droga.